mangyari man aking mahal, na ikaw at ako'y magkatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim.
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you, so let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
the Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bomboradio. Bombo Radio Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Maayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, Mga Dagway sang Paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul, kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, Mga Dagway sang Paghigugma. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo nga kaupod sa kahanginan sa aton nga programa ang nagkalain-lain nga dagway sang paghigugma sa kabuhi sa mga santos. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Roque Manugayo. Mga muyo kita upod kay San Roque. O Diyos nga maluluyon, imo ginayo ang mga nahalitan sang peste, paagi sa ministeryo sang imo alagad nga si San Roque. Hatagi kami sang imo man nga espiritu sang pagkaluoy, nga nag-iwag sa iya sa paghalad sang iya kaugalingon nga kabuhi dira sa pagatipan sang mga nagabalatian. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Roque Manugayo. Si San Roque natawo sa Montpellier, Pransya. Ang iya amay gobernador sa among nga syudad. Suro sa panaysayon sa iya kabuhi, nakita ang milagruso nga marka sa iya dughan, ang pula nga krus. Sa edad nga 20 anyos, namatay ang iya ginikanan. May ginbilin sa iya nga mga pagkabutang kag manggad ang gobyerno para sa iya bilang anak sang gobernador. Apang initanan, iya gintalikdan, kag ginhatag ang tanan nga kantidad para sa mga imol. Kaginbilin ang pagpadayon sang paggahom sa iya tiyo. Ako na ba't nga ginatawag ako sa pagpanglakaton? Padulong sa Roma, kag pag-alagad sa mga biktima sang piste nga nag-atake sa Italia. Ako mismo biktima man, kag nagmasakit, apang nag-ayo, kag nakahimo man sang pagpang-ayo sa iban, nga gahom nga ginhatag sa akon sang Dios, paagi sa akon mga kamot. Ang pagpang-ayo ni San Roque,
hindi lamang nahanabo sa mga tao, apang bisan ang mga sapat, nag-ayuman sa ila sakit. Tapagligad sa 5 katuig, nagbalik siya sa Montpelier, kaginpriso sa kabangdanan, nga siya espiya. Gani, ginhatagan siya sang amo nga paghukom. Amon ikaw ginadakop, kag ikaw pagapresuhon tungod sa imo pagpangispiya. Amo inangin papanaog nga silot para sa imo, bangod sina nga kasalanan. Nahibaluan ko nga matarong ako nga tao. Kag walay na sa kamatuuran ang inyo ginaakusa sa akon, nga pagpangispiya. Nagbalik ako diri sa aton mismo nga syudad, agud sa pagbisita, kag magbulig sa pagpang-ayo sa may mga masakit. Pero wala ko sa mahimo, kung amo sinang akusasyon ninyo sa akon. Si San Roque wala makilala sa iya mismo tiyo, nga nagpadayon sa pagpangalagad sa ila syudad, pagkatapos mamatay ang iya amay. Kag bisan siya man, wala man makakilala sa iya tiyo nga gobernador. Madamo na nga mga milagro ang nahanabo sa akon kabuhi. Ang akon iloy tigulang na, kagalos wala na sang paglaom nga magpanganak pa. Apang ginbugayan siya sang Diyos sa iya pagpanganak sa akon. Gintatap ako sa akon iloy nga wala isang pagkataka. Ginpadako nga maayo sa espirituhanon nga pagkabuhi. Agud maging maayo kag mataro nga tao. Apangyari ako. Ginhukman sa wala ko mahimo. Initanang ginatugyan ko na lang sa mga kamot sang Diyos, suno sa iya kabubuton. Si San Roque nagpabilin sa bilangguan sa sunod sa 5 katuig, nga wala magpakilala nga anak siya sang nagligad nga gobernador. Dito siya namatay sa sunod sang prisuhan, kag dito pa lamang nahimaluan, kag nakilala nga anak siya sang gobernador sang makita ang pula nga krus sa iya dughan. Ginkilala siya nga patron sa mga peste, kolera, epidemics, sakit sa panit, problema sa tuhod kag mga invalid. Patron man siya sa mga ido tungod sa malatnan siya sang piste didto sa lugar sang Pitsensya, samtang nagahulat siya sa iya kamatayon. May ido nga nagpakita kag naglaway sa iya samad. Nagakadula ang ido sa iya palananawan, kag nagbalik nga may dala nga pagkaon para sa iya, bisan inigutom. Apang iya ginpaambit kay San Roque ang anuman nga pagkaon nga iya makita sa palibot. Nag-ayo si San Roque, kag nagpadayon man sa iya pagpang-ayo sa iban. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Roque. Aton siya updan paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon nga adlaw aton pamalandungan ang kabuhi sang ginatawag naton nga miracle worker, patron sa mga kulira kag pamiste kag subong mga epidemya sa mga ido, mahigugmaon sa mga ido kag subong man sang nagapanglakaton, kag subong man sang mga bachelors o kon mga laon nga pariyo nakon. Subong man patron sa mga doctors, kag subong man sa mga grave diggers, kag sang iban pagit. Ang bantog nga santos nga ginatawag naton San Roque, labing bulahan. Si San Roque, sang 20 anyos ang iya nga edad, nailo na siya sa iyang amay kag iloy. Nga amo ang nagtudlo sa iya sang Kristohanon nga pagtuluuhan. Madamo ang iya nga pagkabutang nga ginpapanubli sa iya nga mga ginikanan. Manggaranon sila. Pero iya ini nga gipanagtag sa mga imol nga mga kaabyanan. Nagbisti siya sa makaluluoy kag nagsugod sang pagpanglakaton sa Roma pakadto sa Tuscany, sa lugar nga naapiktuhan sang terrible nga epidemya. Nagpabilin siya didto sa pagbulig sa mga masakiton, nagkaon kag nagpamulong tubtob nga naguntat ang pamalatian. Nagpadayon ang iya nga pagpanglakaton, kag dira sa Roma, nagpangamuyo siya sa lulubngan sa mga apostoles, si San Pedro kag si San Pablo. Nagduaw siya sa simbahan, kag sa sanktuaryo, kag sa mga masakiton sa ospital, sang amuman nga syudad. Sa akon nga pag-research sa Catholic Encyclopedia, ginsiling dira sa iya nga istorya, ining mga pamiste kag subong man ang iban pagid nga mga kalautan sadto nga panahon gintawag yadto nga
bunga sa ginatawag naton nga religious war. Ti naglibog ang akon ulo paano mangin religious ang gera? Gali kay sadto nga panahon may mga gera sadto kag didto nakita nakon ang evil ang kalautan sang gera kay kun may gera waay sing pagkaon, masakit, pamisti, waay sang trabaho, tanan-tanan kag bangod sina ang mga tao didto nagpalalagyo sa kagulangan. Kag amo ina ang isa sa mga bahin sa iyang istorya sa Catholic Encyclopedia. Gani, sang pagkabati niya nga ang mga piyasinsya, may epidemya nga nagtuhaw, sa gilayo nagkadto siya didto sa pagbulig, sa mga imol, sa mga biktima mismo, kag siya mismo nagmasakit man. Nga wala siya gintugutan nga magsulod sa kundiin nga hospital. Gani nakita niya nga di maayo ang ginimo sa mga tao, nagpalayo siya, pakadto sa maligwin nga lugar. Didto nagpuyo siya nga pigado nga tao kag wala sing pagkaon kag subong man sang ilimnon. Dira siya malapit sa tuburan sang tubig kag pagkaon sang tinapay nga wala man sa naghatag sa iya nga kamot katulad sang iya sang unang ginahimo. Ang Dios sa iya langit nun nga kaayo ginpadalhan niya si San Roque sang isa ka ido nga mo ang nagahatag sang tinapay adlaw-adlaw kag nagadilap sang iya nga katol o konpilas. Manggaranon nga nagapanag-iya sini nga ido kag adlaw-adlaw na tingala gid ang tag-iya sini nga ido kun nga ang nagadalaga ng ido adlaw-adlaw kag may ginakagat nga tinapay gani isa ka adlaw ginsunod niya ini nga ido kag nakita niya si San Roque. Ginkuha niya si San Roque kag gindala sa iya nga balay. Ginatipan kag ginbulong kag sa grasya sang Dios si San Roque nag-ayo kag nagpauli sa iya kaugalingon nga banwa. Diri ang pagtilaw liwat nagulat sa iya. Ang iya mismo nga mga tinaw wala makilala sa iya kag ginkabig pagani siya nga espiya sang ila nga mga kaaway nga ginpadala siya sa korte. Ang tiyo niya mismo, ang tiyo nga huwes sang korte wala makakilala sa iya, gani ginhukman siya nga pagbilanggoon. Wala gani matagaan sang hustisya nga mag-isplikar sang iya nga rason. Madamo nga mga pag-antos ang inagiya ni San Roque. Kabudlayan kag pagtilaw ang iya naaguman sa prisuhan. Apang nagpabilin siya nga mapainubuson kag gintugya niya ang iya kaugalingon sa kabubuton sang Dios. Sa tapos ang 5 ka tuig nga pagkabilanggo gintawag siya sang Dios. Ang iya walay katapusan nga regalo sa tung tuig 1327, napatay siya sa edad nga 32 anyos. Sa wala madugay halin sa iya nga pagkamatay, nangin soldado siya sang Dios kag nagpakita sa mga katawhan sang langit nun nga gahom nga ginatag sang Dios. Makagagahom nga pamaagi. Sang mapatay siya, didto kag nakita ang leonar sa iya nga dughan, sa iya nga titi nayon. Kag didto kag nakilala si San Roque sang iya mismo nga tiyo. Si San Roque nag-ayo sa mga masakiton sadto paagi lamang sa pagtanda sang krus sa ila. Amo gani nga si San Roque ginatawag nga patron sa mga masakiton. Kag ang iya sini nga kapiestahan aton ginahiwat kada Agosto 16. Labing hinigugma nga mga kauturan, ini si San Roque. Patron sang mga ido kag kolera, miracle worker sa mga pamisti kag epidemya, lover of dogs. Ako bala damo man ko ido. Pilgrims kag subong man sa mga bachelors, sa mga manugbulong kag subong man sang iban pagid iya nga kabuhi. Labing hinigugma nga mga kauturan, amo ini si San Roque. Kabay pa nga sa gihapon ang tanda sang krus magapabilin sa aton kamagaayo ini sa aton tanan. Si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo abyan sa kahanginan nagapaalam sa inyo. May God bless us all. Tob-tob sa aton liwat nga pagkitanay. Bye-bye. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Roque Manug-ayo. Kari kamo mga ginbendisyonan sang akon amay.
siling sang Ginoo. Nagmasakit ako kag inyo ako ginduaw. Ginapatod ko sa inyo nga kun inyo iniginhimo sa isa sining labing kubos ko nga mga utod, inyo ina ginhimo sa akon. Si San Roque natawo sa Pransya sang tuig 1295. Sa edad nga 20 anyos, nagkadto siya sa Italia bilang pilgrim. Didto iya ginhalad ang iya bugos nga kabuhi sa mga nahalitan sang peste. Nagpang-ayo siya bagi sa tanda sang krus. Siya mismo nakaaguman sang paghalit sang peste, pero tungod sang milagro nag-ayo siya. Namatay siya sang tuig 1327. Siya ang modelo sang mga nagahimo sang kaluoy kag ginatawag sa panahon sang peste kag katalagman. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City, or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang kapawa. Isan naman kamaayong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Magpadayon kita sa aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios nga buhi kag mahigugmaon. Yari na kita sa ika-21 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton mga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Jose Antique, Rojas, Calibo, kag Archdiocese sang Haro. Dira man sa Marbel, Coronadal, kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Upod ang aton mga intentions, pagtamyaw man sa tanan nga nag-text, sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. Pamatii ako o Ginoo kag sabta ako, luwasa ang imo alagad nga nagasalig sa imo. Kaluoy ako o Ginoo, nagapangamuyo ako sa imo sa bugos nga adlaw. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, ikaw amo ang nagapahiusa sang mga balatyagon sang imo mga tumuluo. Itugot nga higugmaon namon ang tanan nga imo ginasugo, kag handumo namon ang imo ginsaad. Agod nga sa tunga sang pagbinaylo-baylo sining kalibutan, mapalig-on ang amon mga tagipusoon sang paglaom sa matud-tuod nga kalipay. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo,
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas Kapitulo 13, versikulo 22, tubtob 30. Samtang nagapakadto si Jesus sa Jerusalem, nagpanudlo siya sa mga baryo kag mga banwa nga iya ginagihan. Karon mi nagapamangkot sa iya, manunudlo, jutay lang bala ang maluwas? Si Jesus nagsabat sa ila, magtinguha kamo sa pagsulod sa makitid nga puwertahan. Kaya nagasiling ako sa inyo, nga madamo ang magatinguha sa pagsulod, pero hindi makasulod. Ang pangulo sang balay magabangon, kag magapanira sang puwertahan. Kung didto pa kamo sagwa, kag magapanuktok kamo sa puwertahan, kag magsiling, Sir, abrihi kami. Magasabat siya sa inyo, wala ko makahibalo kung tagadiin kamo. Magasabat kamo, nagkaon kag nag-inom kami upod sa imo kag nagpanudlo ka sa amon banwa. Magasiling sa liwat, wala ko makahibalo kung tagadiin kamo. Palayo kamo sa akon, tanan kamo nga manugbuhat sang kalautan. Daw ano ang paghinibig kag pagbinagrot sa mga ngipon, kung makita ninyo si Abraham, si Isaac kag si Jacob, kag ang tanan nga mga propeta sa ginharian sang Dios. Samtang kamo inyo, wala pagpasudla. May mga tao nga mag-aabot halin sa sidlangan, kag nakatungdan, halin sa aminhan kag bagatnan, kag magapungko sa pagkaon sa punsyon sa ginharian sang Dios. Gani, may mga naulihi karon nga mauna, kag may mga nauna karon nga maulihi. Mga utod kagabian, para sa aton pagpadalom kag pagpamalandong sa Ebanghelyo sa sini nga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw kag welcome liwat sa aton programa, Father Francis. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan nga nagapamati subong. Labing hinigugma nga mga kauturan, ari na kita subong sa ika-21 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Nagapabugal kita nga mga Filipino, nga di kita amo ang mga Kristiyanos diri sa Asia. Kag subongan sa bilog nga Pilipinas, kag subongan sa bilog nga kalibutan and this part of the world, sa siningbahin sa kalibutan. Nagasiling man kita nga nakahibalo kita sang mensahe sa aton Ginoo kag nakabati kita. Ang iban sa aton nagapaniguro na nga nakaluwas na sila. Some groups who claim that their members will surely be saved. Unstake luwas na sila. Ang aton santos nga Ebanghelyo labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo is a wake-up call. Panawagan sa aton tanan nga magbugtaw kita. Sa akon panaduluman sa adtong una sa isa ka radio station nga ginpasira sang presidente anay. May isa dira ka programa nga tiguluhan sadto nga, hoy, gising. Butsing anon, bugtaw kamo. Nakaibalo kita nga aton Ginoo sa sining santos nga Ebanghelyo, nagapahanumdum gid sa aton sanan. Nga kita kakinahanglanon gid naton nga magpangabuhi upod sa kabuhi sa aton Ginoo. Kag subong man nga aton ibutang sa practice ang mga tinaga sa buhat nga ginahambal sang Ginoo. Ang pagsulod sa ginharian sang langit hindi mahapos. Is not easy. Kag mag-aagi kita anay sa mabudlay nga puwertahan o kunaro door. Ihatag ko sa inyo ang tema para sa sining santos ng Ebanghelyo subong nga ang kaginharian sang langit bukas para sa tanan. Bisan pa nga mabudlay ang pag-abot didto. Isa ka bes nagpamati ako sa radyo kag nabatian nakon sa isa ka pastor sang isa ka relihiyon claiming only their members would be saved. Nga ang ila lamang kuno nga mga miyembro kag ang ila relihiyon amo ang maluwas. May isa ka caller na nagpanawag sa iya. Nya ang buot mo sing ganon for 2,000 years between Christ. Sa sulod sang 2,000 ka tuig sang pag-abot sang aton Ginoo,
ang inyo lang iya nga grupo amo ang maluwas? Kag siling niya, yes. Pero siling man natawag, sorry about that. But siling man niya, sorry also about that. But amo inang kamatuuran nga kami lang ang maluwas. Ina siya nga leader sang isa ka relihiyon, kag ina nga pagtuo, nga ang ilang nga pag-abot sa sining kalibutan ang kaluwasan nga ila gina-claim nga sila lang ang makaluwas kontra sa sulat sang propeta nga si Isaías sa 66 with proclaim nga nagasiling, nagkari ako agod nga tipunon ko ang tanan nga mga pungsod kag subong man ang tanan nga lingwahe. Magakari sila ka magadayaw sa akon. Kag ang kaluwasan ihatag ko sa ila tanan. Di kung magsiling sila karon iya nga sila lang ang maluwas, siling ni propeta Isaías, nagkari ang aton Ginoo para sa tanan, sa kaluwasan sang tanan. But ang pamangkot, are you saved? Naluwas ka na bala? I would like to encourage you sa pagpamalandong sina nga pamangkot, kag amo man ina, ang kaluwasan nga luyag sang aton Ginoo kagintan-ay niya para sa aton tanan. Kun amo siling dire, so what if many or few will be saved? Sino ang maluwas? Kag sino ang makaluwas? May mga eksperyensya ang iban nga nagakadto sa simbahan, no? Kag pagkatapos may mga grupo man nga nagapungko lang sa higad, kag pagkatapos no nagaistorya lang, siling man sa naglabay. Mamalandong kita, makadto kita simbahan, mamati kita sang pulong sa Dios, no? Ang sabat sang nagapungko sa higad, sige sako pa lang kami. Mga utod ng mga tagpalamati, waay siyang sakupay sa kaluwasan. Kinahanglan nga pamalandungan kag trabaho naton ina. Kay panumdumon gid naton sa mga nagaklaim nga naluwas na sila, ang ginbasa nakon kag ina kay Isaías nga propeta sa chapter 66 nga nagkari ako agud tipunon ko ang bug-os nga kalibutan kag subong man ang tanan nga lingwahe. Amo man ina nga masiling ko sa inyo, there is no first-class citizens or second-class citizens in the kingdom of God. Tanan-tanan kita alalangay sa tubangan sang Dios, kag nagpanginmatay siya para sa aton tanan. Ang aton santos nga ebanghelyo subo nga Domingo nagahambal sa aton tanan sang matuod-tuod nga kamatuoran about sang kaluwasan. Kung sa theology pa, sa amon nga pagtuon sang una, we call it predestination. Ang buot sing kanon nga ang Ginoo, luyag niya ang tanan nga mga tao, as in all people, be saved, nga maluwas. Ang problema lamang sini amo ini, nga madamo sa mga tao sa kamatuoran lang, not all people are saved. Na, hindi ang tanan nga matao maluwas. Bangod may madamo nga luya nga makaluwas, apang hindi makasulod sa ginarian sang langit. Mas mahapos ang pagkadto sa impyerno sang sa pagkadto sa ginarian sang langit. Luyag sang aton Ginoo nga luwason kita tanan. Amoy na sa Ebanghelyo San Lucas subong, klaro katama ang siling niya, we have to work for it. Trabahoon naton ini. Kag
tingwaan naton nga makasulod sa sinang narrow doors na makitid nga dalan. Nagasiling ako sa inyo, madamo sang luya nga makasulog, but in common language, ini nga dinalan sa santos nga kasulatan, nothing worthwhile comes easy. Hindi mahapos. Amo ina, nga sa tagsa ka pagtilaw, even sa mga apostoles ang aton Ginoo, make straight nga nagahambal siya sa aton kag sa ila mismo, walk on. Subong makasiling kita nga ang aton nga pag-angkon sang kaluwasan is not a matter of belonging to a certain group or religion. Ha? Panumdumagin ninyo ina. Ngailing kay relihiyon ikaw, Katoliko ka, Protestante ka, Mormons ka, o kung sino man ikaw, masiling ikaw nga luwas ka na. Bangod siling nimo, we had been associated with Christ. Pero ang palaligban lang ipamangkot ko sa inyo, kung si Kristo ang sentro sang aton kaluwasan, nga nagailinaway kita. Nga nagadibatihay kita. Hindi bala nga siling sa aton Ginoo, this is my new commandment, love one another. Maglabay ko na kung kisa sa plaza, sus arang dibatihay sa mga tao sa plaza na hanungod sang kaluwasan, na hanungod kay Kristo. So ang masiling ko to, it is a matter of doing good and not doing evil. Sa pagbuhat naton sa maayo, hindi kay sang malain. Para sa akon, for me, I do believe, nagapatigid ako nga sa pila ka adlaw, many non-Christians will be saved for doing good than Christians. Madamo sa mga tao nga hindi Kristiyano ang makaluwas sang sa aton nga mga Kristiyano nga mga kapalmoks nga nagahimo sang malain. Ang akon anay maestro sa missiology, in the person of Father Perens, nagsiling siya, madamo nga pungsod ang akon nga nalibutan kag akon nga nakadtuan as missionary. Kadamo sa ila gani isang waay makakilala sa kay Kristo nga manluluwas. But to tell you, siling sa amon maestro, profesor ko sa una sa theology, ang ila pangabuhi kag pag sinalayo, sobra pa sa mga Kristiyano. Tiyan mo man inagani, ngati kung kita Kristiyano, ginbunyagan kita, siling ko kagina, we are proud to be called the only Christian nation in Asia, pero ano ang aton batasan? Ano ang aton paginawi? Nga nagailinaway ang mga Kristiyano. Siling gani isang una sa mga pagano, see how Christian love one another. Tanawan ninyo ang mga Kristiyano nagahigugmaanay sa isa kag isa. Si Kristo ang aton ginatuuhan pagkatapos nagailinaway kita. We have no unity among ourselves as followers of Christ. Amo inang ginsiling gani ni Ganhe, ang amay sang non-violence. Hindi siya Kristiyano. Ginbasa niya ang iya Biblia, ang ila Quran, kaginbasa man niya ang aton Biblia ng mga Kristiyano. Nanamian sa kay Kristo. Pero ano ang siling ni komentaryo ni Ganhe? I love Christ but I hate Christians. Nanamian ako kay Kristo pero nainit ako, hindi ko nanamian sa mga Kristiyano. Gatawag lang kita nga Kristiyano kay nabunyagan kita, pero waay naton ginapangabuhi ang aton nga pagka-Kristiyano. Amoy na gani nga ginsiling sang isa ka mangin alamon, kung kuhaon naton ang tinaga nga Christ sa tinaga nga Christian. Ang mabilin, I, A, kag N. Meaning, I am nothing without Christ. Kag amo man ina, ang matabo sa aton nga mga Kristiyano, nalipat gid kita katanan sang pulong sang Dios. So sa akon mga kauturan nga nagapamati subong, no? Nga nagasiling luwas na kamo, nga magsiling kamo iya karon nga ang pagtuo amo lang ang makaluwas sa inyo. Sorry, sad to say.
Abi usara lang pagtuo ka mamatay ka. Usara lang pagtuo agon mang hold up ka. Usara lang imo pagtuo nga naluwas ka na kay amo ining imo reliyon. Ina ba lang ginapaabot sang Ginoo? Siling niya, magaagi kamo sa narurud sa makitid nga dalan that leads you to salvation. Nga amo ang magadala sa imo sa kaluwasan. Kay ti, kung sa makitid ikaw nga dalan, punggan mong imo kaugalingon, kontrahon mo ang malain, kontrahon mo ang mga korupsyon sa aton palibot. Kag amo man ina, nga ina, ipangabuhi naton ang paghigugma kag pag-alagad. Amo ang dalan sang aton nga paghangop kag pagpatawad. Amo ang dalan sang aton pagpangamuyo kag commitments. Kag amo ina ang dalan sang aton nga pagsakripisyo sa aton kaugalingon. Inang makitid nga dalan. Amo ina ang aton tagipusoon. Nga ang nga mabudlay, bangod ang aton tagipusoon, makatuon kung ano kabudlay, painful sang kamatuuran. Hindi natin mamonopolize o kung maangkon lamang ang regalo sang Diyos sang kaluwasan. We can enter through the narrow door if we open our hearts to other. Kung buksan naton ang atong tagipusoon para sa iban, nga sa diin gintawag sang Diyos, iya mga anak. Now, ang pamangkot, the question here is not how many will be saved. Na, ang pamangkot, pila lang bala ang makaluwas? For me, wrong question. Why? Ang maktuod-tuod nga pamangkot amo ini, how will we be saved? Paano kita maluwas? Hindi kay sino kag pila lamang ang makaluwas. Hindi amo ang pamangkot, kundi pamangkoton naton paano kita maluwas. So, anong ginsiling sang gospel sang last judgment nga usaron sang aton Ginoo sa iya ikadua nga pagkari? Kung ano ang imo ginahimo sa labing kubos nimo nga utod, ginahimo man nimo ina sa akon. Mga katawhan kita sang Dios, maayo, in the first act, maayo lamang kita kung kisa, apang kung kisa, failure kita sa pagpadayon sini. Isa ka pari ang akon nga nadumduman, patay na siya in his happy memory, no? Kung mag-abot gani ang iya hinablos sa kumbento, no? Ginaamuma gid niya ni maayo, no? Pagkaon, tanan-tanan, first day, second day, third day, no? Di samtang aran sila nagalawig ang mga inadlaw, siling sang pari sa iya mga hinablos. Sang primero, bisita ta kamo, ginaamuma ta kamo, apang subong dugay na kamo diri sa akon konbento, hindi ta kamo bisita, trabaho kamo kun luyag nga makakaon kamo. Ka brief katama sang hambal sadto nga pari, no? Which is insakto, no? Hindi lang kita kay sitting pretty. Ti amo ina nga kalabanan sa aton amo man ina, no? Kanutar kamo kung may inaugurasyon, may blessing sa mga building, antis blessingan sang pari ang building, may nagakabit dira sa pirtahan. Ano ina? Ribbon. Di hindi makasulod ang tanan kung hindi anay pag unahon ang first move, cutting of ribbons. Na labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo sa cutting of ribbon sa inauguration, kadamo sa mga tao nga palapit sa ribbon, kagluyag man mag-cut magutod sang ribbon. Nga kay may picture. Luyag mag-cut sang ribbon agod nga makita kuno sa mga tao. But after cutting of ribbons, nagaobra pa? Nagaak na sang iya nga hilikoton?
Labing hinigugma nga mga kauturan, luktan-aw naton ang aton tagipusoon, nga amo ini siya ang representante sa aton kaugalingon. Ano ang mga pamangkot sa imo kag sa akon tagipusoon subong, nga nagapabilin unanswered, nga waay pa masabat. Basi, kung initanan may lamud, nga pain o kon kasakit, sa mga kalainan nga aton nga nahimo, ka mga wrong nga mga question sa aton kabuhi. We can enter the narrow door. Makasulod lamang kita sa ginharian sang langit, kag aton man nga maangkon ina nga kaluwasan. Labing hinigugma nga mga kauturan, kung buksan naton atong kaugalingon sa Ginoo kag sa iya mga tao. Sa mga makasasala, sa mga righteous people, nagapakamatarong, sa mga ignorante, sa mga civilized Christians nga nagapakilala kuno abi nga mga Kristiyano, kag ilabi sa tanan sa mga tao nga nagakilala sa ila kaugalingon nga mga matarong. If you heard the voice of the Lord, harden not your hearts. Kung nabatian mo ang tingog sang Ginoo, hindi pagpatigaha ang imo kaugalingon. Ang conviction ara sa imo. Amo ina. Lastly, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Sa nasiling ko na kagina. Hindi ka mag-claim nga naluwas ka na. Bangod kay grupo ikaw, bangod relihiyon ikaw, or whatsoever dira. Ang pamangkot, pila lamang ang makaluwas, wrong. Ang aton nga matuod nga pamangkot, ano ang aton buhaton, agud kita maluwas. Kag, lastly, sa tanan nga denominations, sa tanan nga mga relihiyon, sa tanan nga mga pastor, sa tanan nga mga rabbis o kunwat, you are not supposed to tell your people nga kamulang ang insakto. Kay ang Dios nagkari sa kalibutan para sa tanan, kay luyag niya nga luwason kita apang dapat nga ipangabuhi naton ang ginatudlo niya. Si Father Francis, ang inyo alagad. Nagatamiyaw sa inyo, sa maayong pagpamalandong, sa sining adlaw, kag nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa imo inspiring kag enriching reflections, sa imo pagpaathag kag pagpahangop sang mensahe kag implikasyon sa aton mga readings karon nga Domingo. Balo naman namon ini, tubtob sa madason nga Domingo. Until next Sunday, Father Francis. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot ngang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan ini amon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tuluy
adlaw nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Mga utod, kabay nga padayon naton nga ikabuhi ang pulong sang Dios kag ang iya nga mensahe. Sa pagsugod naton sa sining bag-o nga semana, nga kinbugay naman sa aton mahal nga Dios sa aton, kabay nga ang mga pulong sa aton ikaduha nga pagbasa, maggiyagid sa aton sa pagsabat naton sa mga pagpanghangkat sa aton kabuhi. Kabay, nakabigo naton ang mga challenges kag trials sa aton kabuhi bilang pagdisiplina sang Dios sa aton, agud pabakuron kita sa aton pagtuo kag pakigugma sa iya. Kabay, mangingiya naton ang iya mga tinaga nga nagasiling, ibayaw ang inyo ginakapoy nga mga kamot, kag pabakura ang inyo maluya nga mga tuhod. Padayuna ang paglakat sa matadlong nga mga dalan, agud nga ang piang nga tiil hindi magtaliwas, kundi mag-ayo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada.